Mayong aga sa inyo tanan, mayong aga Sir Johnny, sa nanig pala mati. Kay attorney, kumusta na ang aton nga paglibot-libot kag pagtan-aw sining mga ongoing road and flood control project sa mga mayor nga dalanon sa aton nga syudad? Bali sir, kung nakapadala kami sulat, no, we sent about almost 10 letters out sa mga various contractors ta. May ara kita mga contractors na nakasulat na, naka-advise na, pero may ara pag iba nga wala ipa-check kung pag ba sa office, sino pang wala. Kay part of the letter is ma-send sila sa aton do coordinator bala or liaison. Aha. Parang ano ang mga problema, may tawgan ka dayon, kiti kung magreklamo ka on-site, hindi ka man dapat sa pakon sa mga foreman kaga ulubra mo. So, point person subong nga ubra kami lista parang coordinated yun kaga kung may mga problema sa traffic, may problema sa baha, may ara ta particular nga tao istoryahon sa paubra dalan da subong og paubra drainage. So pila pa lang ka kontraktor ang nakasabat sa sulat ninyo, attorney? For my records officer, I think it's 2 or 3. Aha. So pila dapat ang inalantaw naton diri nga mga kontraktor base sa paglibot sang monitoring team naton? So far sir, ang nakita ko ramon ng mga contractors do mga 7 or 8. So amo pa na sir na ano pa kami na ma-reach out na lang gid kami sa ila. Actually kita bulig no kami sa DPWH no nga actually just assigning a point person. Nakita ko duga comply naman sila sa mga billboard, sa mga safety standards, pero nang damo sitwasyon na sa kilanlan may tao gid sila nga ma-coordinate sa tao namon para nga nang lain gid ang giho tabla kung may ara emergency may makasabat gid dayon kung maka-address. Yes. Attorney, ining isa lang ka ehemplo, no? Ining sa may Lacson Street bala, corner Hernae, sa may cyber center da attorney, pihak nga porsyon Kita ko sang sir. aton intersection attorney, gingutab nila. May gamay nga porsyon nga daw wala pa matapos ang pihak, pero ginkonsumo nila ang bilog nga pihak nga lane. So may traffic lights pa sa intersection. So grabe gid ang perwisyo sa traffic attorney, and yet kung aton tan-awon kung gingamitan man lang nila still place kintabunan ang porsyon sang pihak nga dalan nga ilaging gutaban, hindi tani maperwisyo aton traffic attorney. Correct na sir actually no nang it's frustrating sometimes kay pwede man lang natani dala maidiyahan amo na sa gid sir nga kilanon may point person gid kay ang isa na mga himuon sa point person is istoryahan din anay maamat-amat paguba o sa ikonsiderar gid ang traffic kag na to mention ang safety issues kay kung hindi pagplanuhan together mapinagusto lang. That's why we want a point person to be responsible na para bala i-anticipate man ang traffic kag actually ang paubra is pwede mo na maplano mo so amo ginasabay tomorrow that's our target para nga hindi na ni matabo kaya encourage ko sa mga gapalamati sa inyo tanan i-post niyo sa PIO page namon sa social media page kay ginalantaw gid ani mayor kag makitaan gid bala nang ginapamatian gid ang aton kabudlayan para nga ma-record namon we are documenting every complaint incident sa dalan and all that is posted on the page sir sa amo nanay nang gapangabay ko sa mga gapalamati nga to help us safeguard and also help us report mga amo ning mga sitwasyon. Blatant ini katama attorney ng obrasang kontraktor, no? Gamay malang siguro 2 or 3 meters nga steel plates ang gintabo nila dala kundi hindi na maistorbo ang aton nga traffic kasimple kag ka basic nga bagay kag kadugay na sila kontratista galing kay ang ilay attorney pahapos kag kundiin sila makaminos at the expense ang aton nga commuting public. Well, sir, I actually, sir, have to agree with that. Kita sa matado engineer to, as you said, kasimpleng solusyon. Mula na, sir, inang plus aron ng tani, hindi lang using your words pahapos, pataka ka lang da, kay kabudlay, amo gina siya may epekto sa traffic, not to mention ng road safety, baka nadagdag da karon sa area ang iba nga salakyan. So, amo na siya ginalikaw ta. So, by tomorrow, sir, manunugid kami sa coordinator to construction area. Oo. Galing kay attorney kung aton man ini sila abi pulo pasugtan lang, gintagaan na naton sila all the leeways, consideration, pasionaid, but it seems nga daw ginaabusuhan na lang kita attorney.
ng ano sir ng maximum effort magid kami kay nang we also have to consider nga DPWH sila under, pero of course may blessing naman sa DPWH that we coordinate with them. So actually may meeting mo kami tomorrow, Sir John, no? Gin-invite mo na mo ng DPWH para nga maistoryahan ni kag ma-coordinate. Actually sir, miscoordination lang gid ang issue. So ma-reach out na gid kami sir, kung hindi gid then we will have to proceed to other legal steps if necessary para nga ma-address gini kay we admit wala pa gid sa sir fully ma-address. We are working on it and we'll reach out to the best of our ability tomorrow. Wala pa gid magita na tayo ibang solusyon. Oo. Kag attorney, pihak pa lang na ang ila ginaobra pero masaylo naman na sila sa pihak sa palabuton nga may nadlaw kundi tani sila matadlong same perwisyo gyapon ang ilahin mo attorney. Correct na sir. Actually sir, nag-interview kapilanan ni Kasimana. We anticipated this about a month ago. I recall yung interview mo ko. Yes, Ako nga kung nag-coordinate lang nang hindi ni siya amo kaperwisyo ang matabo mo. So nang i-document ko liwat sir. Actually, ma-reiterate ko kung hindi pagid nang we have to do what is necessary to also ensure the general welfare ng city, no? Kay gamat-amat gid ako na po nga problema. Another thing attorney, ang sa Mansilingan kag Takuling bala nga bundare nga Taytay. Ang kontraktor ginhimo niya ang pihak nga dalan attorney dira sa nagfabricate sang iya sini nga ginaubra bala nga inugbutang sa Taytay dalan mismo. Nang amo pa sir actually nakita na attorney nalabotan na sa monitoring team naton da. Ang monitoring team ko lang instruct ko liwat no kay we have to cover as much ground ng medyo ng limited man ang team pero ko liwat sa city engineers i-align ko sa ila nga we have to already note as many violations and as many works para nga masaway baladayon kung pinanano na gid in fact sir na nga makubulig sa bitaw tawgan ko man gani uli ang bitaw naton ng mga coordination team to join us sa meeting kay para nga ma-cover tapagid as much area kag ang tanan nga works mabantayan and BITA will also closely monitor. So ang isa ka idea is may enforcer gid kada construction area nga ma-update sa aton kag na-report sang progress day to day para nga ang mga perwisyo malikawan tani. Attorney, is it possible nga ang contractor will be obliged to indemnify kung may publiko, may aradang aksidente, kung may negosyo nga maperwisyo bangod sang atrasado nila nga trabaho sila project? Well, sir, ako muna sir, that's why may band na sila no ng legally in my opinion, I believe there are grounds nga pwede ginaya maka-claim damages kung ma-prove sang naperwisyo ang resulta sang construction works. So ang kuanang siguro is i-document na properly no. That's why we're encouraging the public no to report to us, to take pictures para nga kung ano ang problema nang may banda sila na to mention nga kung you subject yourself to damages if may ara ka inubra nga hindi amo. Syempre our general law allows that. So amo na sir ang mga remedy ta. Well, it's about time siguro attorney kay kadamo naman kalawig naman sa tiempo kag konsiderasyon nga ginhatag naton sa ila. Wala naman kita nagkulang sa pagpahanumdum sini sa ila, but it seems nga daw kahinay sang ila sini nga responde siguro iagi na naton sila dapat attorney sa kung ano nga nagakaigo nga sanctions ang dapat timuon sa ila. Noted good sir. Nang amo man nang agree ko no kay it's been several weeks, I think almost a month in my count. So we will keep you posted kay amo na siyang next steps namon no siguro mapatag kami final notice tapos nang ikuan ginamon coordinator tapos i-reach out gid kay kisa ang problema lang is wala bala komunikasyon. So kung wala komunikasyon dako ang posibilidad nga hindi ma-execute properly kag ang maperwisyo ang general public. So that's what we are here for sir. Inang noted gina nga may mga dako na sang simpo ginatag ta and we will have to proceed after this week sa next steps kung wala pa gid sila ng better coordination sa banwa sir. Kaganing sa NOHS attorney amon pag-interview kay Engineer Hamiro 2 weeks ago long and overdue na actually ini nga project and yet
kagamay lang gyapon sang progress nga nakita naton right after nga bisitahan sila dira sang inyo nga monitoring team meaning sa may atubang sang Inyo SS attorney. Sige sir, ipa-check na mo no kay may number of days na sila nga hindi mo takabalo kung ano ginang ila particular nga rason pero we will investigate closer kung ano ginang ila nga diskarte nga ginaynayan kag base gulpihon sa punta do sigon pero kanya-kanyang engineering method sir. So I will send over another team there to closely investigate ano ginang cause and require them to have coordinator na gid ang coordinator ng istoryahon tani kadadlaw para nga nga matarong ta ginang pangubra kag mapatawhay ang atong dalan. Oo. Kag ining sa atubang sang cyber center sa Lacson attorney bisan subong butangan nila ni steel plates hindi na sila magperwisyo dira sa aton nga traffic. No, sir. Actually, sir, medyo heavy traffic ginada nga area, no? A lot of motorists going to the south, ginada magpapulit sa magkadto. So, ginanamon, that's one of our concentration points priority ito na, sir. Sige. Attorney Pacifico Maghares, sir, salamat nga manamo sa mga time. Good morning. Thank you, Sir Serge. Thank you sa inyo tanan. Thank you, Sir Johnny. Kabay.